40 anyos nga lalaki ginapahayag nga nalumos sa suba sa Zarraga, Iloilo. Biktima ginapasuni nakainom sa makahulubog nga ilimnon antes maglangoy upod sa mga kaupdanan sini. Si Kim Salinas nakatuto. Ang tuyo nga magsinadya nagresulta sa trahedya. Ini matapos ginpahayag nga nalumos ang 40 anyos nga lalaki sa suwa sa Zone 2 Barangay Balod, Zarraga, Iloilo, Domingo sang aga. Suno sa kapulisan, ginkilala ang nalumos nga si James Castellano alias Pandoy nga taga Barangay Dungsol, Pototan, Iloilo. Nag-inom-inom pa kuno ini upod sa mga kaupdanan sini sa obra sa nasambit nga barangay sang aga sang naghagaday nga maglangoy sa suba. May mga kaupdanan ini siya nga naglangoy, halin ini sila dire sa may balay ni Roger Mayudo sang nagpamiesta sila kahapon. So okay na sang aga, nag-decide sila daw samtang tapos na to shot o nakainom-inom, nag-decide sila nga magkadto sa may suba para magpaligo. Sunod sa upod sini nga si Raven, samtang nagalangoy sila, nagsalom si alias Pandoy kag wala na makabutwa. Ilaman ini ginpangita apang tuman kada lomang tubig sa suba. Hubog na gid siya nga sinubog na gid siya damo na nainom nila. Sa uli, naglangoy siya parayo sa amon. Nagsalom sa garing way na sa kabutwa. Kin lagas pa namon, kin salom namon garing hindi namon kaya kay tama gi kadalo. Nakalisensya pa sa ila pamilya ang biktima sunod sa mga sini nga magpamiesta. Masamigid man nga nagainom ang biktima. Kung saan lalayan pa na hubogan na kung saan basta hindi naman kaya guro magalangoy sa hubogan mo. Yayuhan pa ni nanay kung saan. Batunon lang namon Batunon lang namon kung anong madangpa na Karon parayon pa ang search and rescue operation kay alias Pandoy. Upod kay Cirilo Renduque, Kim Salinas, Western Visayas.